tugyan nato ng ato kaugalingon sa Ginoo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ama nga langit no, nagapasalamat kami sa subong gabi imay sa kusa din nag-celebrate sa Banban sa iyang ika-third nga birthday, Lord God. Lord, ikaw gin maghatag sa iya sa maayong panglawason sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag tagaan man siya sa maayong lawas, Lord God, kag madamo pa nga blessing nga mag-abot sa iya kinabuhi, Lord God. Whatever man nga plans ang iya ginikanan para sa iya, Lord God. Ikaw gid mag-bless sa iya, Lord God. Kag Lord, nagapasalamat man kami, Lord God, sa ikaw 4 years na wedding anniversary ni Nonoy sa Pitsaotso, Lord God. Lord, kag ni Bibi, Lord God, ikaw gid mag-bless sa ilang pamilya, Lord God. Whatever man mga handom nila sa ilang kinabuhi, Lord God. Kaupod sang ila bata, Lord God, ikaw gid mag-bless sa ila, Lord God. Lord, tagaan mo man sila sa malipayon nga pag-upod, Lord God, kag ikaw gid mag-giya sa ila sa adlaw-adlaw nga tanan, Lord God. Lord, salamat man sa pagkaon nga yari sa mga tubangan, Lord God. Gabay pa ini nga pagkaon, Lord God, maghatag sa amon sa kusog, Lord God. Kag Lord, salamat man sa mga tawo nga ari diri, Lord God, kag ikaw gid mag-bless sa ila. In Jesus' name we pray. Amen. Lord, amen! Demonyo ko. Amen, Lord! So, dali lang gid ha. After this, baban mo. Sinong may lighter? Bing, excuse na ka mo, Bing. So, Kuya Noy. Dito. 3, 2, 1, go!